Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbulita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangka na bantag para mati region-wide, mga palangka kita sa nabilin isa ka oras, 13 minutos karong adlaw Miyerkules, pat ini ang numero sa kalendaryo, petsa 16. Sa gihapon nakapabilin kita sa bulan sang Nobyembre, 39 días na lang ang nabilin, kag mag-aabot na ang adlaw sang Paskwa. 46 días pa ang nabilin. Maga-goodbye na sa ato ng tuig 2022. Ato naman i-welcome ang tuig 2023. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo siring aparaton turas granda niwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sining nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon ng mga police report, blatter entry, record of events, official nga nabalhag sa police blatter entry aton sini kapulisan, Central, Southern, kag Northern Negros, dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini matang dulungan oras sa kagabiyon ng aton sini patrol, kay na para kanabiyong sa pinakabahin sa probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Ato naman liwat kabantayan, kag ato naman liwat kahimulsuham, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana no pa nga mga eventualities from where the action is. Action Zel Minardo magaresponder. Apisar ka to hindi ko numayo ang kondisyon, pero arat sa dahon niya. Tapuso niya karong gabi ang iya sini nga pagpangalagad. Pero basi buwas makapahuway-huway siya kada medyo polopinot gidang iya sini nga sitwasyon. Ay, worthy. Wala na sa randa di kag walda action zel. Imni ba na? Tanawon ta kung hindi maglalabog ng Espiritu Santo sa ilanat kag basi kung nagapasulod sa tarang kaso. Aton nga piloto back-to-back kay aksyon Papang Nixon Tahom. Aton kapagbantay sa mga update sa balita nasyonal, balita international.
Just in report, breaking news, flash report. News Center, mangin kabulog nato ng puwersa ni Action and Defensor, Lisay. Opda maganda sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Sfolgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM by Keen. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Syudad Sangpago, manging kabuylog nato ng puwersa, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kiranda ng inyo siniyalagad, ang inyo siniyang Corman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ko sa nabilin isa ka oras. 9 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Sa aton nga mga suking at tagpalabati nga nagalantaw sa aton sining nga Facebook Live. Ang inyo nga mga panamyaw aton nila karon tagaan tsimpo kag ligwa. Palihog lipota lang, hindi paglawiga, kag palihog tingba. Para nga hindi utay-utay ang aton nga pagbasa. Palihog lang sa aton sining nga mga suking at tagpalabati katagabi. Nga nagamonitor gid ka nagapatamyaw, palihog i-like kag i-share ang aton nga mga programa kag balita para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya sa STL, i-recap na karon ang tatlo ka resulta. Ang mga nagataya naman sa Lotto 645 kag 655, lawagon tana karon ang resulta. Hoy nagtupa ang ulan sinigid lamang nga gabi pero hindi gid man sa tayuyon. Bulo baskog pero gulpi man lang nag-untak. So mong gani may gamay pa nga pagtulo talithiyo sa pila ka bahin sa aton nga probinsya. Extra lang nga paghalong ha. Kay medyo madanlog ang aton sini nga dalanon. By the way, grabe man natabo ka inas ang kagahon no. Dara sa may Purok Halo Blacks sa Barangay Singkang. Sa may Lisares Extension. Sa Tulips Resto Bar. Isa gid diri ang patay, apat gid ang pilason. Sang tiniruhay ini sila sa sulod sang Resto Bar o kon ilimnan. Kay na lang sang kagahon. Masubo-subo di kiti may napatay gid. Miyembro pa sang Scout Ranger sang Philippine Army. Si PFC Edmark Iwayan nga tumandok sa banwasang or barangay Balintawak, syudad sang Escalante. Mao damo-damo ang igo sang balay ito, lawas siya. Hindi magnubo sa 7-8 ka mga gunshot wound. Way labot sang pilas ito nga daw nakitaan sa nga dughan nga daw agi ka kutsilyo. Laim lang kung hindi lang tiro basi may paman pa nga buno pero galing kita yung masubo dire kay patay ini on the spot si Private First Class Edmark Iwayan. Pilason ang iya sining upod man nga miyembro sang Philippine Army Scout Ranger man. Mugin mapaktan kung kisa ang mga insidente, no?
kung ara ka sa sulod sa ilimnan, pag kung plano mo mag-inom, kung pwede lang, hindi lang tanay guro mo dala armas. Kaya kung kaisa, kung may armas kag may gun ang tawo, kag kung makadrink, daw nagagwa gidang pagkaisog ya. Kuti in the first place, may ginasaligan nga gun. Gamay itjutay lang porpirya sa istorya. Gainit man ang dulunggan kag balatsagon. Di kung kisang sobrang emosyon, di mapunggan, none. Ang wala ginapabot, natabo gid. Okay naman to yung upod ni PFC Iwayan na upod naman nga Scout Ranger nga membro sa Philippine Army. Ang suspect gidiri nga do ginatudlo, principal suspect do amo gid ang una nga naggabot sang ganya, nagaobra bilang accountant sa isa ka bangko diri sa siyudad sang Bacolod. Amo ini si Ulysses Karampatana, baw. Si Toto Ulysses Karampatana, way man ka kontrolar sa sinabo ka balatsago niya. Kay ti nakainuman mo. Mo ginasiling ko nga kung ang inom hindi ka maayo magdala sa imo kagalingon, kakon ang magkontrol sa imo ilimnon, ati wasaag kagid, tumbalay kagid. Amot na no yung nagsulod sa ulo niya ni Ulysses Karampatana nga kaayos ang obraya, accountant sa isa ka bangko. Ti Areo, dako gining pala mungol ya kay kaso ginang tubangon niya. Kay siyang ginatudlo sa testigo ni Police Major Jory Puerto nga mo ang naggabot una sang ganya mo. Pinagpukutay about it, tiniro gini Karampatana si PFC Edmark Iwayan tang igo hindi magnubo sa 7-8. Sus, naka-retaliate pa ni ang napatay nga Scout Ranger nga si Iwayan, nakagabot man sang ganya nga 45, naka-retaliate sa naigo man ni si Kwan si Ulysses Karampatana, kag naigo man ang upod niya ni Karampatana nga si Joseph John Magahom. Ang upod to sa napatay ng army, si outpatient kay di gid man sila nga may igo siya sa tiro. Na tulotamaan to siya kastigo kag lampos hasta nga malipungan sa mga kaupdana ni Karampatana. Base kung nagapamati dirang kaupdana ni Karampatana baw. Kung ako sa inyo, mag-surrender na kamo. Kag iklaro nyo gid ang inyong bahin. Kay basi kung madala kamo sa kaso, palamungol nyo gid. Believe me, sumo palang adaan. Kung may tsimpo kamo buwas, pamasyar kamo sa opisina sa police station number 8. Kamaghatag sang bersyon nyo kabanay sayon. Ang halina, malanit ito nag-order ni Last Battle ni ang grupo ni Karampatana nga daw hindi na pagtugtan sa tag-iya. Kaya pati tag-iya, natiruhan man mo ni Karampatana kay linagas siya pa ni. According sa kay Police Major Jory Puerto, to si Bisimla ang ipilido, tag-iya sang tulips. Linagas pa ni Karampatana, may igo man sa tiil. Si upod ni Karampatana nga si Joseph John Magahong, may go man ni sa paa. Paa man ang igo to ni Bisim. Ni Bisim tiil man ay puwerte ho. Tining si Ulysses Karampatana, may igo man ni sa paa. Niya dako gini nga problema sang ni Karampatana kag sang grupo ya. Natultulan lang kamo sang pulis. Nakilala lang kamo sang pulis. Yun ako sa inyo, ano paginahulat nyo? Abi, ihatag ang inyo sininga side sa pulis para maklaruhan initanan.
hindi ni magnubo sa kaso ng murder ang ipasaka sang station number 8 sa mga naghimo sang sining krimen. Kung sila ka murder case, laban-laban na, way niya piyansa. Manimuron kasi sa bilangguan kung alang-alangon ka. Kamu nang advice na sa ato mga kauturan, isa kompleto ka pa sa papilis, minano mo ng asugid nga may PTC4 ka, o makasiling gabi nga ti dipinsa mo na ginimo mo. Baling ka ti balawig pa ng istorya, kaya iprove mo pa na sa korte. Pero ang facts na kasiling nga may armas kaya nga dala mo. Siguro ko wait na gulo dala armas si Karapatana ba si way patoy katiro? Ito siya ginayang una nag-provoke mo sang insidente ang according sa witness ni Medyo Puerto kag base man na sa pagpangusisa sa aton kapulisan. Di ato makopdana ni Karapatana na may tricycle kag motor. Ako sinyo ti medyo surrender na lang kamos pulis na. Para hindi pa ka mamadalman sa kaso nyo ni. Nano nyo nang asugid nga way ko to, way ko kahimo. Kay nakaupod ka sa kaso, kasato nga insidente kay nasang kagahon, ti pwede ka na ma-charge sa accessories of the crime. Depende sa imo yung participation eh. Oh. Kaya mo na siling ko, basta gani kung mag-inom ka, kung may gun ka, ibili na lang na. Kaya ang rason mo, self-defense para na kung may kontra ka. Yung gani, kung ano mo nang kasugid, self-defense may kontra ka, granting nga ginunahan ka sa kontra mo, kay may gun ka, nakatiro ka, kaso magyapon na tubangon mo. Probo na sa korte, nga self-defense sa ginhimo mo. Pero ang facts na kasiling, nga may kaso kagidya nga tubangon. I-probe mo lang alis korte na, ang depensa mo kung self-defense. Kaya mo na lang ang mga instances. Kaya mo na kinanglan nga hindi na kamoy hala pa kadala armas. Kung mag-inom-inom, kung bastante puli na, kung hindi na kamo pagtugtan sang tag-iya sang ginaimnan nyo, puli na, hindi na kayo mamirsa ka pa da. Makalbalada whiskey, di gani, beer ko ang paborito mo. Dito tuduhi laklaks balay mo kaya beer mo kung sululuka ka magkalalipong ka to sang kalugbon may sabi masita si mo to ay kapakontra. Oh. Sa halakay mo ya pangayaw inom magturo taklo sa armas mo ti karon ka nakadisgrasya ka kundi ti man kagibirisi. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang mga investigador ni Police Major Jury Puerto binuligay gid para nga matapos silang kaso kag matagaan sa hustisya especialmente ining napatay nga army nga si PFC Edmark Iwayan nga miyembro sang Scout Ranger sang Philippine Army. Muna sa limbla nga way kaya mapatay sa encounter pero sa inom-inom ti dili ka pa yung disgrasya. Kaya bati ko sinito nagkuha mo na sa sang bonus siya nimo. Kasi sugod kahapon ang tanan nga mga bonuses ang aton nga mga law enforcement laging pang-release na sa ila. So naghapit pa niya kuno si Iwayan sa Migo upod naman na sa unang miyembro man sang military sa army naghapit sa Tulips sa resto bar ni Bisim o nano pa nga sinudlan pa sang problema te sana mo nang dugo to sa ilim na ni regime to ay ni Bisim ay ho unang di mayo nga resulta sang inom nga ti wala ginapasulod sa tiyan kundi ginapasulod sa
ulo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Congratulations by the way naman kay Police Major Jory Puerto ho. Sa akong accomplishment ni Major Puerto sa illegal drugs sa operation. Di dala mangyapon sa area sang lugar nga natiruhan no, sa may puro kalo blocks. Mga 170,000 man nga bilis ang sabo. Bila nga na-recover. More or less mga 100 kilas. Mga more or less mga 25 grams. 170,000. Wow, ang laki-laki. Nang kilala ko si amigo ko pa Pablito Benedicto. Gabi dala kay Mr. Mrs. sa Pablito Benedicto sa Barangay Minas, Sipalay City. Good evening kagawad, nagkuha man na exam sa LTAP. Wala yagid pasulod sa ulo ya. Ambot lang. Pati ba siya na-controller sang agwa di pataranta? Muna nga ti waya masunod ang mga patakaran sa LTAP. Resulta, lagapak. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:07 na. Antes sa mga report na gikan sa atong siring nga mga correspondent, unahon ta na report ni Aksyon na Zel Minardo. Kamustahon ta na yung paglibot-libot ya karon nga gabi. Nag-upon mo to sa kay sa bypass operation. Iha pagkalo ka kay ang tunog base matunugan ng yubon-yubunan mo kag madugangan ang imo sini nga sulusipon kag ubo-ubo hilanat ba. Siguro dala na sang di mayo nga lakat sang panahon sa tsimpo na guro. Ano ka po kompleto man niya sa bakuna si Aksyon Zel Minardo mo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Ari si Aksyon Zel Minardo sa report, Sir. May gabi, musta? Aksyon, Eric. Maula nun nga gabi. Ba, do sa wala lang ba? Ti, ara pa. Para pa. Baw na, ano na ka. Mado, May ano pa, may percentage pa man. hindi, kuya magpating, madutlan kaya mo. Oo. Ako man gani, natingala ko. Kung sigira lang ko, hindi kayo magpating. Galing ka ti, do gabatsay ka gid eh. Gani, daw na support gid. Oh, support gid. Kulang na sa shot, sa tibla. Oo, ito daw, mga kuha na. Sondabla si Papang Bla, kay si Papang ko sa mo, sakit untoy, kagdago, ubo-ubo sa daw hilinato. Siya tayo na inom Gold Eagle, di ka ni Tanduay, kuha man. Gani. Oo. Bala gani, kulang lang na. Kulang na daw pa, Pakon Bla ka rin, tapos wala sa'yo, bala pa sunuri, Bla. Kasi bala, ano yung makambal ko, buwas wala na yun. Hindi pati lang ko na. Wag ko na guro, basi kulang-kulang, Bla. Gani na, ano yun guro? Doon na kabagay mo kung doon na kabagay mo kung kulang-kulang tira sobrahan gid. Nasubrahan gid. Oh, na mo na kay abi kay inong pauway mo pa marandadi ka pa mo. Para sa dapat. Marandadi ka pa ka magwalda-walda ti kundi nagsupport gid. Support gid. Oh, Ay sana na kana pauway lang pagka walula lang na. Gani pa tama sign off bla imni bla mga duwak butila tatlo kakasta bro. Client. Believe me daw believe me pati ako bla. Nakainom bulong ate. Ito yung talapang bulong base madugangan. Mga solo psychological mo na bro. Ti base mi picto bla. Na. Di mapaway ka kita na. Ano mapaway ka kita na, boss? Uway, giniguro na. Kaya makaya sang lawas ang tutunlan do. Alang-alang gid. Ang lawas makaya, pero tutunlan. Ang tutunlan, kasubong. Ang tutunlan, hindi makaya.
Oh, tutunlan daw yung digid. Ate, dali Ang lawas daw, okay pa ya? Hindi na ano mag-inom cold Gani, wala na gani. Actually, Rick. Oo. Wala na, wala baab lang. Inom ko lang cold kung daw way ka nahilanat. Oo. Nan. Ano sa bawang na nagtao-tao, pati na imnan bulong mo. Oh, nan. Ay, lanat ko naan. Gabi, ginang tukar ya. Pamasahe. Wala nang barilan daw, lunod, balaw. Pamasahe bla, lugdang na guri mo ilanat. Ano namin, pamasahe sa mga sa mga bulag, luxury Rick. Ang tupad mo naman na mabasahe. Oh. Tayo. Oh. Nakadlawin Mayo na mabasahe si papa. Kami mag-iposipo. Sila pa may abilidad sa pagmasahe. MDI lang na po yun. Tayo ka na. Ha? MDI. Ah. Kamalo na. Well, si Papang na, kuha na yan, may abilidad na si Papang ya. Gani. Oo, may Hindi abilidad naman na. tupungan ang abilidad ni Papangya. Ano yung Papang ya. pinakabakod sa bang Ang si Papang ya, mga sila nga daw hilanat, nga daw alanga. Ang imnan ni Papang ya, tanduan, di ka ni gold tapos na. Isa lang niya yung kapaluya siya sa bong mo. Ang cellphone niya nag-detect. Ang cellphone niya. Apo, hindi pa rin dugay pa rin mapatay ang cellphone ni Papang ya. Ang cellphone lang nga nabuka. Matsako ka rin guro, mabda para 2023 mo. Yan, kaya tayo ang hilala tayo, imnan bulong niya sa gasonta. Makuha na nila yun niya, pero buka sa cellphone niya. Ate, na yan, mabaylo, kahit bagos na ya. Dugay mong guro nga gamit nito, amatamat sa puti guro. Aranaga, mata sao. Wala Wala pa pa guro man. Wala pa. Ang Pero picture- teka nakita, yan ang galain ang buhot. ang picture sa iya cellphone nga attack pa sa blabuto niya. Masaling sa nga may diferensya sa cellphone niya. Pero ka matamat naman sa sumong pangamuyo nga siya ang magabutan sa may Sa kasus parte. may masas parte. Kahit kaya may cellphone naman si manager nga ipagabot-gabos sa parte mo. Tanan niya nga ni Botang para siya magabutan. No, nanti. Iya na lang tanan nga ni Botang para siya magabutan. Sa totoo bala si Papang sa mga rapol-rapol, di buinas tawo. Ay, Oh. matupad ko na siya kaya gusto parte kay do di binas. Pabunyag bala kay Papang tabla. Pang. Pabunyag kay Papang para nga mangin kuan ka man mapalaro ka man permi sa rapol-rapol. Gani. Basta maswerte, No. maswerte ka bala ko magagi kay Papangaw. Gani sa una to like kakadaog sa rapol-rapol na mo. Gani. Ito first time pa man kay guro mga interest sa rapol. Oo. Pero rapol. Lahat ka entra sa rapol. Oh, basi, ha? Nakaget dayon si Papang. Ano na? Na nakaget din sa dayon. Yung Ate, nakaget si sa rapol. Papang pa yang matik niya. Umaga si Papa makasara ng bakal cellphone mo siya tindilanay kay dumayo pa man ang picture sa akong cellphone, no? Gina-entertain niya dahil sa may Golden Pill agi kami. Bayaw mo kami sa mga utod ta diyo. Oo, ang Gusto alsa, kita na nga patrol mo para pag dyan. ang mga alsa paldadas pangigaron. Oo. Gabanta na customer guro eh. Ang gani, damo sila. Mga lalaki. Diba? Higda lang sila sa may dalom. Nisa nga puno. Action ere. Laban na guro mga wasa kung damsa. Action ere. Ang laban na guro sila mga wasa kag damsa. Oo. Kung naman bali pa pang. Sa may kaya nakansindi sang wasa. Kag damsa. Kaya kaya nila sa gilan. Sang gilan. Si Papang na kabanon si Papang o tikira sa guro pa mo sa opang. Wasa. Ang naman ko namang wasa, jusa, damsa. Ang Nan. Diyosa, yate, ano ko? Sabaw ko na waisa pa yan. Why na sa Why na sa? Waisa. Amo na gani, wasa, damsa, jusa. Kaya sa bang may bago, pag isa nga na-discover, waisa. Waisa. Why na Waisa. dala na sa wasa. Si wasa lang ata. Balaan na ni Kwan, balaan ni Papang na kung anong meaning sang damsa, jusa, kag wasa. At kasi papakalbe, nang iya ginaano diyo. Sige bala kasi Papang Alvin ang mentor ya mo. Gani. Nan. Kasi papakalbe, nang iya kon nga tsansa, guro. Makapanugid sa akon kung ano, ni ang bot silingon, isang tatlo. Abot na ni Papang nga kayo utika niya ka na karon. Oo, Bripingon niya ka na karon kung anong wasa, damsa, kag jusa. Kalima na ni guro na mangkot kasi ano wala gina si plano nga sa gidan ko. Siguro di kasi man guro nga secret ng gilang guro sa ulihi eh.
Pero kwan inang ano kanina inang damo pa na daw sila sa bungaw. Mo ulan. Damo. Pag itang iban ka, aral sa dalam sang puno, naidala siya ka daw banig-banig, higda lang sila. Ay tuod. Daw may mga 20, pag uro ka bilog aksyonerik. Wow, Yung damo sabong gabi, o kagati mga gwapa, pa mga bataon, paglaw. Guwapa Pagkatawon mo gani daw mga 17 pa lang ang Guwapa, edad. guwapa guro kung gabi pero kung adlaw na binulad ng uga. Ang nagpara sa amin aksyonerik, kaya certified, legit, yung gwapa, gitu ya. 35 years old. Certified. Wow. Certified, gwapa. Dalaga pa to. Dalaga pa to. Ano pa ho? Bata pa, gwapa nga bata. Si Papa, may nang mangilatis, Papang? Maligano yung anak ni Day. Oh, ba. Wala na. Meron sa silinga. Sang bata nga may Why- tatak na, action ng patrol. Wa siguro maguro nga tiday. Wa gid ayo. Kaya si Papa wala nag-ayo Ah, ya. why na. Kaya si Papang yung nag-graduate na si Papang dia. Wala na nag-entra. Going straight na sa si Papang ya. Yan ano na lang na sumbong iya. Going straight pero Wala na Eden Miguel na lang going niya ginatubang. going straight pero kumiyara yawat pa Pwede man. makano pondo gini. Yawat pa man. Oh. Kung gaan chance pondo gini. Ano ban? Mhm. Di ka mo subong? Ari sa may dalan Araneta, no? Ang talitay ganiya tan ako sa may windshield kaya nga sige pagyapon aksyonerek. Oo. No, so gabi din sa may mansilinga ti gamat-amat na gida sang damo dito ang ulan aksyonerek kagati subong diriyo ang takban gali gapadayon sa gyapon may mga bitaw pero ti wala man sila may na-hold nga mga salakyan. Okay. Nasubong ang gabi aksyonerek. Nakagati ang dere gyapon ang dreamage ginakayo pa man gyapon no sa may dalan diri sa Araneta aga subong makita naton ini ang mga salakyan giraga pa kadto pa ka rin no na chutay na lang katama aksyonerik hindi para sa nga kagabi gani amo ni oras na medyo madamo-damo pa man gid pero subong do ka nakalaka na lang ang makita naton diri sa may dalan Araneta kagati sa aton masami diri nga pag-obserbar ang mga kalabanan sila diri nga mga establishment sa sarado na giniya mag-uwing ka sa may downtown area sila aksyonerik kagati may mga pipila nga magtambay diri sa may Rizal Elementary School sa daw park ni bala nila aksyonerik Oo. na kaya ano man pwede man sa tambayan kasi di na mo ka sanda gid balang ilan sini nga suga pero ti may mga pipila lang ang mga kauturan naton ang ara dira na kagati sa mga gabi no ang pipila diri ka mga jeep no nagabiyahe pa sa gyapon kagapunuan man aksyonerik no ang mga pasahero sini sang ruta punta Taytay adri nga parte kag ang tango bi aksyonerik wala na ni biyahe amo ni kagabihon kini kung kisa gani 7 to 8 pa lang laka-laka na ni ang jeep no ayawan ka na niya sa tangob iti jutay lang na daya ang transport no kanang ang transport kag ang jeep nga nagasulod dira kalabanan nga magabihan ka punta Taytay gini ang sakyan o kon ano tawag taxi kagid nga pagkalabas sa pagkataytay pag ramilo ka na nunaog ka naman sakay sa tricycle galing kay tiya mo lang nakakikis lang nimo kalbaan although nga may ara na sang solar na dara kay nagigala mo na ang concerned aksyonerik ang madulom dara ang dalan highway sa ramilo subong may ara sang solar pero ang problema naman no hindi amo na kasanag sa gyapon no do ano lang siya aksyonerik do flashlight sang sa nagsanag na sa flashlight sang cellphone sana panigaros ang ginmakal ni Papa nga flashlight ni oo amo na ang problema kag hindi tanan nagasiga aksyonerik no I don't know kung ano ang problema na dira sang ila sining poste dira aksyonerik pero ginamatamat naman nila ano ang street lights adira no kagati diri sa may Bacolod City Public Plaza ta no makita ta. Okay, balikan ta si Aksyon Zil Minardo. May mga may mga salakyan pa di pasahero, POJ nga nagabiyahe, ay bangor na pang last step na nagoroy para nga may dugang-dugang sa panggasolina kag balo sa kabataan kung may bata nga nag-eskwela sa eskwelahan. No? Balikan ta si Aksyon Zil Minardo sa patrol, no? Aksyon Zil? Yes,
sa namba connection Eric no. Subong gabi diri sa may Bacolod City Public Plaza nakita nalamtang sini ang mga RTW diri no ara man sa gihapon kay until January pa na sila kagaway mga pipila dito ka mga kiosko nga nalabian namon nga bag-o pa lang nagatao sini nasa nga ila sini nga mga baligya na nagaplastar kagati ang mga nagabaligya sinisang balot are man gyapon ng mga street foods sa may atubang sinisang katedral no kaga subong nga gabi makitaan ta no sa diri sa may Central Market kaga kasubong man diri sa may plaza na nga GO sini nga nagapaninlo pa man sang palibot so may mga plastic sini tutubang sa mga kiosko nga mga basura sunere nga naputos-putos pero magagmay lang sini wala ko kabalo kung ginhungod gidabilin ayhan no kon gintanga gasang ido na kay mga nakaputos-putos na siya nga daan malak sunere no ang sa diri naman nga part sa metubang sa nga police station 1 tapos nila tinlo hawan-hawan naman sinikatama akon matinlo na kay diri may nakabutang ginading nga mga basurahan no nga naka segregate sini ang mga kahoy o ng mga biodegradable na mga recycle no may nakahamtang nga basurahan so diri sa metubang sa nga police station 1 gid Eric. Okay. Yes, kagati ang mga nagatulog diri no do nagadamo may nagatulog para sa plaza sabi ko wala sa may nagatulog da sa may waiting shed bilaksyonere kag ang iban diri sa ilang sa replika ginade no may ari man diri no naga-standby kag nagatulog ning mga homeless bilaksyonere no nakadamo gani sa ilaw kay dito sa may Beethoven daw ginabawalan na to sila no ginalibot ginadiri sa mga GO kada gabi nga naga mga megaphone pa na sila gani na hindi na di allowed ang magatambay ang na ni oras ilabi na akong minors ka sa sulod sinisa nga plaza pero may mga pipila pa sa gyapon no nga mga nagapungko siguro ara no ang mga nagantay gani actionary ang nagapungko sinati ang tower diri no as expected na to nasa subong wala pa man sa gyapon na nagasiga ang tower ni no so wala pa sa nasugaan no November na ti base pagka December imbis kan nga action Eric na ang public plaza wala kita sa may makita nga mga Christmas lights unlike sa ibang nga mga cities kag municipalities no ka nagapatigayon niya sa nga lights on no kasubong sa nga Victoria City da nag lights on sila sang kagabi tagti ang dari lang sa aton iya lang ka mall na diya no sa may Capitol Central wala na di ang nag lights on pero dire sa may syudad ang La Carlota do dasan mula ma-switch on ceremony man sa tumo. Oo, kagati ang pag actionary kay isa man ka municipality bala nga daw grabe ka attractive when it comes sa mga actionary ang hinigaran no kaya daw gila subong team daw winter wonderland no nga daw blue siya bala nga daw snow ang iyang effect actionary nasa ginapampintahan nila sa nga blue kag white ini ang mga nakita ko sa Facebook page nga gin-post dadagyan na bulig-buligan ng isa nga mga LGBTQ man actionary no kagati sa nga LGU man no kag na kanami lang man no kaya amo na ang ginahulat man sang iban dara especially sa mga katupad sa dabalang nga banwa actionary nakadamo ginandaya nagalagaw halin pa sang una na diri sa may Central Market actionary na ginakayo na diri subong ang mga bloke no posible ini ginatukod naman sila gani nga mga ginabutang bala sa crane sinactionary ang sitwasyon na sinadiguro ang pundasyon nagamo ni ang ila ginakayo kag ang may hindi ko ma-explain gidla ini ang daw mga kabilya nga lagba kundi ini nila pang butang makay ginamatamat pa ini ang sa babaw base bala extend pag nila sa babaw actionary no kay may hagdanan sila nang sa babaw sang atop daw ginasakaan pag sini no sa rooftop gini actionary nagasaka di ang mga naga-construct na may ginabutang sila sa babaw nga semento no so amutan na ni ang ilang plano dire nakay daw halin pa ni sang nagligad nga obrahanay dinila so may posibilidad no kasi ang sa babaw sini ang ilang gina-construct naman action Eric okay
ang liga dahil sila sa sagwa na dre mo nang daw kisami nila no kagati ang mga bloke kaya tayo sa pagkabati kasi nang ligad sa pagpamangkot ka dre no nga ang sa mga sagwa ni bala sa palibot nga mga nagabiligi isda panakot sini nga daw ibalin kini sila kung tagaan lugar dre para hindi na ma-occupy ini ang dalan no ginalikuan dira sang alihis o Fortune Town no nga ruta Action Eric Okay. kag hindi na sila magsagabal gid no sa mga dalan ng Sini Action Eric kag dati sa mga gabi no ang mga tao diri Sige pa tulo sang taritiwa naman. ara pagyapon Action Eric Ara pa, no? okay. Oo, ara pa kag dati mga kauturan ta subong no mga nag-obra sa mall bago laman naka nilabay diri sa may Bacolod City Public Plaza nang papuli naman sa ilang mga balay kagati ang bandera sa may Central Market nag-amat-amat naman sini Action Eric sang ilang paghimos no sa ila diri nga mga baligyaan. So for Action Eric amo ina ang latest update diri sa may Ang syudad pulis sa ta sa Bacolod. Station 1 galibot man. Action Eric ang sa Pueblo Station 1. Oo, galibot man sila. Yes, nasagata na ang tingin. I mean, ang mga kapulisan. No? Okay. Kagati sa may Golden Field ang 8 Araman. Ang 7 na naman namon, halin kagina sa may Mansilingan, kag sa may Police Station 4, no? Sa may NGC, nga patrolya man Action Eric. Ate, very good, very good. Yes, Action Eric, kamay na ang latest update nga madulong sang patrol. Ini sa Action Zil Minardo, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Sige, salamat kinakson na Sir Minardo, reporting live dira sa patrol. Padayon pa nga nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Nagabulobantay pa ta sa lakat sang sitwasyon sa Bacolod. Durante nga ti amat-amat naman nga nagadalom ang aton sini nga kagabihon. Balikan na karon si Action Sir Minardo sa tipo niya sini Action Balita sa last kag final stretch sa inyo sini nga palatuntunan. This time magalito kita sa ato sa Martin ang mga report naman gikan sa ato sini nga mga correspondent. Pero antes na first batch na sa ato sini nga greetings Kaya na puno ng aton nga kuano nga greetings. May gabi dira kay Madam Gloria Dislati Sombito and the family. Naka-like kag naka-share na siya. Amo man si Yvonne Butcher sa Germany. Pinatamya lang iya sini nga Oniko Iho kang iya sini nga bana dira sa Germany. Kag si Yvonne Butcher nagatamyaw man sa iya sini nga pamilya dira sa Banwa sang Murcia. Jocelyn may gabigid kay migo ta Alex Montesa sa kay Toto Dennis Richard Tiboroma kay Nong Mulo Batang gabi dira sa kay Manong Mulo Batang kag kay ginamos dira sa barangay Kumaliskis Don Salvador Benedicto. Masi ko naluto ng akong kapayas. Lorna Dilhinsya may gabigid kay Linita Pilia sa kay Veli Albay sa Purok San Roque Tango para man si Anabel Garcia. Ginatamyaw ta lang si Arthur Jeff Villasor, Vanessa kag Doc Matt Mayo, sa kay Mama Lulit kag kay Papa Joe Jalagdon, Alma Oligon, Mikey Montilla, Noel Amar, MJ Season, ako dira pamilya sa Pandanon DSB. Ang panamyaw halin sa Arizona, USA, Jinky Jalagdon, salamat gid sang 50 star. Kay Aprika Mandi Uya, mayang gabigid. Kay Ma'am Gina Gonzaga and family. Kami ako mandira si Susana Pineda, Abi Kinkin, kag si Tonton. Alin kay Abner Pinida ang panamyaw. Sa Silin Homes, ara man si Jen B. Sa Barangay Tangob, gamonitor man si Karen Meraflor. Si Ronino Niniel, nagabidala kay Ronilo Niniel. Sa Hacienda Lugway Silayda, may gabidala kay Carding Negra, Mayeni, ano yung Mayin, kag Lucy, sang Purok Railway,
Barangay Balaring, Silay City. Alin na kay Mario Olvido Akisa nga nagapaurok-urok man pamati. Ayos! Sige, check tara ang mga report na gikan sa ato mga correspondent. Una-un to report gikan sa First District, area ni Action de Luzon, Pateño, Toboso, Calatrava, kag San Carlos City. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Yari sa Action de Luzon, Pateño, line number 2 sa report. Son, may gabi pa sabihin. Yes, aksyon na rin ka mga gabi sa atong sining nga mga ka-aksyon mga gabi. Mayo ang face-to-face ko di sa imo. Ay, gali ka nga, oh. Dako monitor ko di, dako mga gali. Sa di ka kalantaw, Steve, Oo, TV, ano ko, At alay ko. kita ano nga ang imo ka-cute na sa picture mo. Oo, gani ho, hindi ko ngayon ba? Ano? Hindi ko makapati ba? Gani, ka gwapo di si mo. Po sa persona ka laway si mo mo. Dumawya mo ito ba? Ato na lang na. Sige. Fights, sige. Oo. Ang chimpo, daga ulam na sa inyo, ay? Actually, kay na nagtulot-taliti man lang. Lang po. Oo. Kagati ang chimpo di subong ti medyo mapang. Pero ti pagka-action ni Rick daw, babatsagan mo gidang kabugnaw. Oo. Oo, pakanto na Disyembre mo. Okay. Oo, tikon kagahom na batyagan mo na gidman. Pero ang uso subong niya sa amo di, sipon kagubo. Tiyan mo nga sa chimpo, ginaguro hindi mayo. Blag sa init ulan. Namuga ni man. Kagahon, tugnaw. Oo, tugnaw sa kagahon. Pagkahapon, nagtulot-taliti siya. Kung mabasa ka, pagkasunod nga adlaw, initon ka naman dayon. Pero mo ni subong, bisan mga kabataan, di ka guntos ang sipon kagaubo. Kinalanon gining vitamina sa lawas para makabato sa resistensya bla. Gani. Kaya daw hindi gid mabalaan bisan ng mga dalagko apektado na. Tiyan mo nga panimpo aksyonerek padulong kita sa mabugnaw nga panimpo ti nagariak ang aton sinilawas. Now, ang pila ka mga balita nga nakuha naton sa Ang importante lang damo tayo ng tubig kag tumaran ta vitamins. Oo, mo ganito, ang bal ni doktor to dapat more than 12 glasses adi ko no. Okay baka buli-buli na sa mga dehydration na. Mo gani man kag tapos daw ang kun kaubo ka bla daw ang katiga sa ubo mo at least magahumok sa tubig la. Ting ubo na ko sa tugnaw mo na blaw. Ang mga gani man, labi nagikong kisa aircon ka bla? Bora gid. Na isa pa gina. Sa estasyon dadaan, magwa ka daan, mangita ka balita, perting init. Pag balik mo stasyon, grabing bugnaw. Naangwa mo daw, hindi mo maintindihan, kaya pala malas, kaya sa bugnaw man. Pagwa mo, pagkagwa mo, doon namin na lang igwa, ng gabi, blang ulan na adlaw. Okay, para daw hindi ka mainitan, kay kalain sa init, di ka pala nupsop sa imo nga mga panit. Ganda pa sa gwa sa imo matablang nga daw kainit. Basta imo nga dulungga ko isa gatagring ko no initan mayo. Well, anyway, action Eric, kasi nga gabi, duwa ka mga separadong vehicular accident, involvado diri, mga single nga mga motorsiklo, isa diri, isa ka minor de edad, kaga isa nagapangindaron sa nga 24 anyos, ini sila karon ang luwas na sa katalagman, matapos ini sila ang gidala sa Tubuso Rural Health Center. Ang isa diri, nagapangidaron sa nga 9 anyos, pumuluyo sang sitio Mascobado, poblasyon Banwasang Tubuso. Ini siya nabungguan ni Jerome Mahinay, 23 anyos, soltero sang Aurora, Barangay San Lucia, Tubuso, sa gamit ang nasakyan sining isa ka motor siklo. Kada gas-gas mo lang ang naangkon sining minor de edad, nagindalaman dira sa may
rural health sang Tubuso action na Eric. Kag mga takna alas 5 kay na sang inilang hapon na disgrasya man si Ronilo Limbaga, 24 anyos, ang sitio Asaw-Asaw, Barangay Tabunak. Ini naman siya nagadala sang single nga motorsiklo pero ang sakay sini 4 ka bilog na tamaan ining driver nga si Ronilo Limbaga action Eric matapos kang iya sini nga wala nga kamot ang medyo fractured kag karon naka-schedule nga i-x-ray diri sa maya syudad sang San Carlos. Okay. Ang rason kung nga ini sila na disgrasya kay bunggo sang nagalabay nga ido sa dalan. Nang sa lapay nilang kwan, ang ido nagatabok. Ang ido bla kung bisan di mo mabalaan nga gultada lang magtabok sa lang kung motor ka. Gan, amo delikado. Delikado kayo ti apat sila. Ang upo diyan nga tatlo nagtalabog pero wala sa mga damage. Okay. Sila sining lawas sining driver nagatapot pa sa motorsiklo amo yang natamaan action Eric. Sa nasabit nga aksidente kay na diri sa may Banwa sa Tubuso. Pero tini sila tanan luwas naman sa Katalagman nga gindala diri sa may Tubuso Rural Health Center. So far sa sining nga mga gabi wala gid man sa mga dalagko nga mga insidente nga naglungtad diri sa may Banwa sa Tubuso. Kay nagin-check naman ang aton amigo si Kuya Rodney Saruna sa may siyudad sa San Carlos. Balita de sir ang balo siya sa akon negative pa, Kuya. Wow. Si Kuya Tamisaon, musta? Ate, okay. Kina nag-attend sa mayor sa meeting kay preparasyon para bla sa Christmas bla. Ti si Kuya aton nga Kuya sa Kwanda, sa Calatrava. Still kick ang niya, alive and alert. Very good. Kuya Lidawan, no? Sila man ni Yado ko dyan, Ray, patadlan to sa Kwan, Tubuso. Oo mo. Sila ni, Kuya Junray, ni Kuya Eduardo. Oo, still alive and kicking. Very good. Oo, maayo sila subong kay daw promotable kag tapos ang area nila medyo mataway sila nga mga inura sa Amerika. Sige. I hope na magapadayon ang katawhay diri sa aton sa area of responsibility. Report gikan sa Banwa sang Tubuso. Kaaksyon yung Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Ayo, salamat kinaksyon na sulupatan niyo reporting live gikan sa 2nd District. Area San Tubuso, Calatrava, kag San Carlos City. Matutaway isa ning area. May kabidira sa kay Erning Hurilia, Nins Gatilao, Sonia Burns, kag Armando Gabang. Parami rin kay Lorna Mabakyaw nga nagapaurok-urok gid sa aksyon Night Patrol Program. May gabi mandira sa kay Inting Biboso. Inting Biboso sa Silin Homes. Ara man siya. Pa-check attendance man siya. Ay, puwerti. Alin sa report ni aksyon sa Pateño, i-check ta report ni aksyon Roger Gutib. Gika naman sa 2nd Distrito, area sang Cadiz, Escalante, kag ang syudad sang syudad sang Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon radyo. Aksyon radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Ari sa number 1 sa aksyon na Roger Gutib sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa aton mga kaksyon, mga balita Aksyon Eric, ikan diri sa may syudad sang Cadiz, kag sa aton diri man pa nga area of responsibility. Matulutawahay man palibot Aksyon Eric, pero tinagapadayon nga amon diri sa buong ikatatlong gabi na kag gidugok sa tawag nga night market. Diri sa may
Cadiz City Park kag muna no ang senaryo nga ti daw nasadyahan na gid mga tao kag siyempre man talagaw nagsubong daw medyo halog-halog na iban way nagay ka face mask pero dapat kung si Mayor sa Baling Escalante pa dapat mag face mask gid action erect okay man te protection na to nina kag isa pa bisa daw mo iabok bisa daw ka kwanbla daw ka budlay na subong sang kadamo na sa mga sakit hindi lamang ang COVID no kundi nga maproteksyonan kay ko naga face mask kag kay mga ibang mga tao daw hindi man kasaho lang nga maggamit kay siyang face mask sabi naging mo tsura ka di matabunan man ang tsura mo luwas lang guro kon damo ka utang aksonere kay ti face mask kay basi ko masiplatan ka bla ayo matulutaw man ang palibot ang amo din subong kapulisan nga bantay gid tungod sining night market damo tawo pero at least pilang ka ikatatlo gabi subong matulutaw ay aksonere kay unlike sa una nga kung may mga event diri sa especially Cadiz City Park na may nagalinag sa naibla pero subong ang kanami kay manti matulutaw kay ang palibot pila ka mga report aksonere sa aton sini nga balita ang reaksyon bala ni Kapitan Arlen Verbo diri sa may barangay Celestino Villasin matapos nga ti may actually may issue diri pamulod siyang kahoy bla kon sa Banwa siyang Kawayan ang isa ka sangguniang bayan member dira nga si Councilor Sammy Habagat nag-ayo gito sa national government nga undaton ang paghatag sa cutting permit bla sa mga nagapamulod siyang kahoy diri sa syudad sa Cadiz may ari di gali nga subong kaso nga pamulod sa kainatan inigid nga adlaw pitsa 16 magapadulong ang DNR dito sa babaw sa may Celestino Villasin actually ni barangay Celestino Villasin ini siya panpasunarek sakop pa ni isang Northern Negros Natural Park bla nati ginaprotektahan gid ini pero suro sa report nati may ara dira nga nagapangutod siyang kahoy nga sa diin ginreklamo sang iya mala sini nga utod no utod di malang actually ang ginreklamo ni Cartin na Blatterman sa DNR ara ng complaint ang complainant diri mo si amo ini si Kwan amo ni Jackson Eric ang complainant diri si Mr. Charlie Angelo Cas. Si Mr. Charlie Angelo Cas kagawad ni siya sa barangay Malubon. Kagang iya sini nga gina reklamo amo ang iya sini nga utod nga former councilor sang syudad sa Sagay nga si former councilor Samson Angelo Cas nga amo ang nagapangutod siyang kahoy dito sa may barangay Celestino Villasin sa Leeds. So iyan na niya complaint sa DNR pero ang pag-investigar sa DNR no kapidaw ining si pangayuan to marigili payag mo si amon diri senior officer nga si Mr. Mamad Ganderusa pero kay na schedule ko tani kay man ang report nga ipangayo sa police assistant sa kapulisan pagi sa kay Mayor Salvador Baling Escalante gud nga ang pulis mag-assess dito action erect no, sa lugar kay Las Caon dito pero actually nasaka na kuno nila to kaging confirm gani ni Kapitan Arlen Verbo nga may ara na gidban dito nga gipangutod nga kahoy galing kay ti wala man lagi punaw kundi nga gipatindog balay dito ti mga kuan siya lawaan udling ning mga indigenous species sa mga kahoy suro sa kay Kapitan Arlen Verbo niya wala man gin papanaog gin gabit lang da sa pag patindog sa balay sini ni former councilor Samson Angelo Cas. Ari payag ni Kapitan Arlen Verbo sa interview na to pod man ang iban nga makatapo sang media. So amo ina ang porsyon sa payag ni Kapitan Arlen Verbo
Kaya nga ton nga tape recorder nag-diferensya pero may na-captured lang nga portion ang una gid nga payag niya pero ini siya hindi man pwede bisan pa dito gingamit kasi ginpagutod ang mga kahoy mo so investigaran ini actionary sang amon diri nga Department of Environment and Natural Resources dinar kag kay Naway Madayon ang ila sini nga pagsaka dito sa babaw kay suno sa report may miscommunication tungod nga wala man sang order no o kon nagabot nga letter of communication sa kay Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispe pero confirm kay mura ang rason kun nga wala madayon dito ang pagsaka sa babaw damo gisiling at may mga cover up diri kay man former councilor ang nagpangutod sang kahoy dira nga sila gipatindog siya balay kay may ara sa area sa sinaman nga lugar action Erika tao diri sa bahin sang pagpanagtag bala sining apat ka mga centenarian sa diri sa bahin sa National sa Cadiz diin ang report action Eric nga ang apat na ka mga centenarian nga ini nakabaton sang isa ka gatos ka libo ka pesos pero hindi lang gali 100,000 pesos kundi nga mangin 200,000 suno sa report kay sa payag sang Provincial Social Welfare and Development Officer nga ang ini nga pagpanagtag hindi lang ini sa iya lang sang probinsya kundi mayara pagid gali sa National Action Erika. Ang so far, ang sa Cadiz, apat kini sa centenarian. So, they will be receiving 100,000 each. However, may counterpart man ang national. May haraman nga centenarian Act of 2015 wherein makabaton sila sa 100,000 dito. So, automatically, if you're 100 years old from Cadiz, 200 ang mabaton. Now, muna action Eric 200,000 gid ang mabaton pero ang sa nasyonal i-process pa na siya sa ipasan tanan man Japon nga mga document no mga papel sa probinsya tapos i-process sa nasyonal at pagkatapos sila nga ma-approve another pagid nga 100,000 pesos kay man diri sa syudad sa Cadiz may-ari diri si Virginia Ayuno nga taga-barangay Sicaba 104 ang edad. Maberta Cabatanya 101 taga-barangay Bonifacio syudad sa Cadiz man na. Si Brigida Galleron 100 years taga-barangay Luna. Kag ang isa si Ramona Locsin 101 years nga taga-barangay Zone 1 syudad sa Cadiz. So, initanan ginasisiyan man na Mayor Salvador Bading Escalante kag subugman mga opisyales sa probinsya po sa kay Board Member Jobin Mirhan, Board Member Palguanson kag of course ang nag-auya sa committee sang senior citizen nga si Honorable Judge Councilor sa syudad sa Cadiz Francis Guanzon. So far, amo na mayo man nga mga balita aksyonerik nga makabaton sila sa Sinibro, di na nila ito ma-enjoy, pero makabulig man. Sa tawag ba lang pamilya nga nagapreparar man sa ila, mayo nga pahimtangan, pero as much as possible, mag-angat kita yung pamilya, gusto pag inato niya nga maupod pag sila kung ano pagin ang kalawigon nga hatag sang Diyos sa ila. Pero accepted na kita nga ina siya, hindi naman alam ma-enjoy, pero magamit. Just in case nga ara ng kabubutol sa Ginoo sa sining mga centenarian action Erika. So far tayo man madulog nga report matulutaw man bisa lang syudad sing Escalante agad chat man sa aton si Police Lieutenant Colonel Dick Barela ya taw hay subong sir action Roger ang ako ding area kag sa muban sa syudad sang
Sagay. Inatamyaw talaga niya po na si Major Nelson de la Cruz sa may barangay si Pwede pamatida nga amon diri nga retired farm marshal mapisa na sa kunadi nga farm marshal na ton Wow. sa syudad sang Cadiz subong tiara na siya sa mga retiring nga matirang matibay blang ila sini nga organisasyon o sa pamati sa tonda si Pastor Gabuanda sa Taglaong Village barangay Mansilingan kay sa Asparis family ukod Asparis family ginawa tamyaw ginaton maayong gabi kay Kap Mazali Diaz, kay Mr. Jonathan Diaz, kay Toto Joel, kay Gidaibasan, kung kagamigo na ito na nunoy manggubat nga nagapamati. Report, gikan diri sa Norte nga Batya, Probinsya sa Negros Occidental para sa Action and Patrol, ni sa Action Roger Guti, Biga Report. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action, Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo sa lamang ginag sa Roger Gote reporting live gikan sa 2nd District. Area sang Sagay, Escalante, kag Cadiz City. Si Action BJ posible nag-ayo gid medyo alang-alang siya. Tulutaw hay man na siya ang iya sini nga area of responsibility. Dali lang kaya atis ko dugakan ato sa nga greeting sa diri nga panamyaw sa Facebook Live. I-recap ko na yung resulta sang tatlo ka draw sa STL. Ang first draw kina sa STL 32-20, 32-20. Second draw 4-12, 4-12. Ang third draw 9-17, 9-17. Ari naman ang resulta sa Lotto 645 jackpot prize wala siya man nakakuha 18.8 million pesos. Resulta 645, 9, 41, 38, 19, 22, 13, 9, 41, 38, 19, 22, 13. Ang resulta naman sa Lotto 655 jackpot prize wala siya man nakakuha 29.7 million pesos. Resulta 41, 19, 2, 47, 45, 54. Again, 41, 19, 2, 47, 45, 54. Nagabidira kay Mr. Mrs. Leia kag Donald Kabasag and family kay Al Azra Homes. Nagabidira kay Al Azra Homes. Sila nga, yay! Nice seeing you here, Sir Eric. Wow, pretty. Nung Molo Batang and family dira sa Comaliskis, Don Salvador Benedicto, mayang gabi dira, no? Samya ko lang dira ang Oberio kag Hirisa family, si Chopacol kag Barangay Tabao, Valladolid. Alin na kay Andy Hireza. Kay Migota Rogen Malihok. Migota Rogen Malihok sa Acacia 2, Pahanokoy, gamonitor gisaton. Salamat gid sa imo dira nga pagpaurok-urok. Kay Dangdang Brizuela, sa Binalbagan, Tupad Balay, kapamati, dugay na sa imo siling ni Marilo Baron. May kabendera sa mga taga Villa Lourdes, sa kay Onggok Abapo and family, ha? Kapamati, kaya po sa ito si Onggok Abapo and family, dira sa Villa Lourdes, sa pamilya Sinarosa, sa kay former Kagawad Barayuga, ga monitor pero sa aton nga pagpangalaga do kada gabi gid dira kapa urok-urok gid no. Elson Ki Albao may gabi gid sa kay Evelyn Sinaon gitamyaw na si Nanay Evangeline Lani Hulagay kag Richard Neneng Peruelo. Oy kay Toto Albik poy hinulan idlaw mo ta kay Toto Albik poy hinulan ba may gabi dira si mo Toto Albik nagapaurok-urok gid sa Abada Sky sa Sumag, pamilya Himotea, especially kay Gloria Himotea, alin na kay Ishi Himotea ang panamya. Kay Dino Alik may gabi gid napamati gid si Morina Escondi Sarasya sa Barangay Sipukawan, Isabela, alin kay Sherwin Hugos nagapaurok-urok gid. Gabi dira kay Corns Gariendo. Oy, Kagawad Glen Burgos, may gabigid. Kagawad Glen Burgos sang Barangay Panokoy, may gabigid. Siya dira nga ti ayon. Monitor man sa Barangay Bloomingtreat Morsha si Raydan Velasco. Salamat gid.
Kay kumari ko, Cheryl, anlap tayo hupunda. Maraming gabi dira sa imo. Kag sa kabataan dira, no? Alex Montesa, kay Kuya Carl Macoring Jr. sang Police Station number 10. Kasi dira kapdanan may gabi igid. Beautiful snowy morning. Hey, Action Eric, it's winter wonderland diri sa Minnesota. Shout out to my sister, Mrs. Alvarez, Nitch Mercado Herrera, and our youngest Inday Lina Mercado Herrera sang Bustamante, sang Barangay Tangog. Salamat, good sir, and God bless us all. ERV number 1, the best gift from Minnesota with love, Madam Vanessa Kagdokmat Mayo. Sa Tangob, die hard gid sa Saxo Radio, si Reynaldo Fodiruso. Si Rosalie de los Reyes, para sa Puro Kadina di Amor Handumanan. Inom sa tubig, butakan niya kalamansi, kagluya. Siling ni Roby Argenti de la Luna, advice kay Axon Selminardo. Didi Alomento, da may gabigid, Jocelyn Song. May gabigid sa kay Madam Jocelyn Song. Sa kay Sheila Hobson, kay Louie Mantuano, Diloterio Acosta Gare sa Quezon City. Sa Roger Awing and family sa Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan. Cookie Brown sa Northern Ireland. Sally Tribita Celestial, Santa Coling. Pakaisa ko sa Binubuhan, Maaw Bago City, condolence sa Abarca family. Alina kay Jocelyn Song Comedya sa Barangay Jess. Marvin Malapitan, Higonya, happy residing dira sa Banuasang Valladolid sa mga Malapitan kag Higonya family. Nabinigay kay Marvin. Jen Montes, sabi ako si Papa Gabito Montes sa Talok, Bago City. Boyko Saddam Hussein, Jocelyn Balahadja, Scout Ranger sa Binalbagan, sa kay Mon Villarosa sa Barangay Granada, Villarosa family. Inday Plaza, damay gabi ha, sa mga Espanyola, family dira sa Manapla. Natamya ka mo ni Jocelyn Balahadja. Mailan dira ko nga pagpaurok-urok ha. Kay Eva Kagtuto Joel Sangkuan Kids, may gabigid. Kay Rinaldo Fedoriso, ara siya. Oy, kay kumpare ko Ambo Dililan. Wow, nagapaurok-urok man si si Ambo Dililan, ang kumpare ko. Ay, puwerte. Sige, balik kita pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalo. Kidney problems ba? O di kaya diabetes? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte
nga ability. Kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kanusin mo cellphone. Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga-monitor sa result niya. May si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami kung kunway. Isang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko. Nadala, nagig kami nga. May pamangkot pag daw. Kakabudlagid ko online. Mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana ano nang nahuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang pigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon. Hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga magulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic
Tiya mo na, ginhalay pa sa katulod, ganyan ko nag-intra. Di, nagsiling pa sa gana niya, basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ningko, try lang, kay basi kaluyan si Malga Diyos, kay ikaw mablang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan, tas ila kung madala kaya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa talaga last kag final stretch sa patuturan balikanta ang refresh sa tusig patrol sa final report na aksyon Sir Menardo. Sa natipon niya sa ring mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action siya sa balik report, please come back. Action, Eric. Yes, go Yes, ahead. Eric, nakumpiskar ang magsobra 100,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan Shabu sa isa ka 38 anyos nga lalaki sa drug bypass operations sang Bacolod City Police Station 8 sa Purok Hollow Blocks, Barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod. Ang nadakpan ng ginkilala kay Raymond Sangko, isa ka habal-habal driver kag residente sang Barangay Orong, siyudad sang Kabankalan. Na-recover sa sospetsado ang siyam ka sachet sang ginasuspetsuhan Shabu, may kabugaton nga 25 gramos kag nagabalor sang 160,000 pesos. Palayag sang suspect nga ginasugo lang siya kag ginabayadan nga magtabo sang illegal nga droga diri sa syudad sang Bacolod, agod dalon sa Kabankalan City, samtang aminado man ini nga nagagamit sang shabu. Dugang pa ni Sangko nga ang droga dira lang man mismo ginadistribute sa ilang nga barangay. Sa piyak nga bahin, sunok na Police Major Jury Puerto, hepe sang Bacolod City Police Station 8 nga isa ka newly identified personality si Sangko kag makabig bilang isa ka street level individual. Sa karon ng suspect yara nahunong sa Bacolod City Police Station 8. Balita gikan sa patrol ni sa aksyon Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat gid patrol. There you have it. Kabusa nga pagpalagad sa Action Night Patrol. Miyerkules nga edisyon liwat ini makatakop balik naman ni Buwas Huwebes. Ato sining mga patrol na unit reporters in action nga nagpalagad karon nga gabi. Action Roger Gutib, Nelson Pateño, Zel Minardo, back to back sa itong kapiloto Action Papang Nixon Tahob. Jocelyn Baladja, mga Espanyola sa manaplag na tamya lang si Ronnie Tagondando. May gabi kay Ronnie Tagondando. News Center Action Andy Pensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM by Kin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Ciudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa amon sining Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief, News Director Rex Cantong, ang inyulagad ang Korman Action Night Patrol program. Ako naman si Action Eric Magbaro na kasiriga Diyos amigos sa Star Vista. Ayaw magkaripat natin magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita o sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.